Bangkay nga nasapuan sa syudad sang Sipalay na-identify na. Na-identify na bangkay nga nasapuan sa kilid sang sapa sa sitio Tabon-Tabon, Barangay San Jose, syudad sang Sipalay, Negros Occidental sang tinalikdan nga mga inadlaw. Ginkilala ini sa kay Kmart Zuara, 27 anyos. Suno kay Sipalay City PNP Chief of Police Major Fernando Somblingo, Agosto 18 sang uli nga nakitaan si Suara nga nagainom upod ang isa ka Nanti Dilontina apang wala na ini nakapauli. Yara na sa state of decomposition ang lalaki. Sa record sang Sipalay CDRRMO, may 3 ini kapilas tugas ang pagbuno kag 3 man kapilas sa paglabo gamit ang wala pa matumod nga patalom. Sa gyapon mga kapartner, para mangin updated kita sa mga latest nga nagakalatabo diri sa Banwas sang Inubaan kag sa mga kaiping nga mga lugar. Padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment program sang 96.7 The Lovely News FM. Balita, kalingawan kag pagpalangga, ini si kapartner Kenneth Perez, 1 Hinubaan.